Maayong hapon sa itong sinimang palangga ng mga tagpalamati. Welcome naman sa Biyernes ng edisyon sa This Is My Life. And again, makasiling kita, thank God it's Friday tungod mo ini ang unang Biyernes ng bulan sang Hunyo. Kamusta lang sa mga palangga na tundera nga nag-relax na tungod dumanami iyang paniagata na pero pa-share naman kung anong inyo diragin saluhan sa inyo lato kalanan sa inyo naman mga lilisuan sa mga radyo 684 kHz inyo kabus nga lagad si Tito Wilma upod ninyo tugtog teknal stress sa paglingaw sa inyo pagi sa sininga programa This Is My Life. Sa diyan akto naman karon basta ho ng isa ka sulat nga nagalaragway sang problema problema sang isa ka asawa kwarta ara ano nga kwarta naman Tita Wilma nga problema hibaluoy naton ina karon kag syempre bukas man nga aton text hotline ang aton chat room sa FB Live para sa inyo mga maayo lang nga mga komento no good suggestion para sa aton letter sender kag piece of advice upod man sang personal nga opinion kag panugyan ni Tita Wilma sa aton sinitag padala sang sulat para karon iyang adlaw. Kag sa mga naka-FB Live dira ara man kita sa liwat sa Facebook page sang Action Radio Bacolod. Sa din magluwas sa eton sini programa This Is My Life ara man mga public affairs program sang Action Radio Bacolod. Makitaan kag mabasahan, mabatian man ninyo ang mga flash reports, ang mga breaking news, mga developing stories nga matipon sang amon sini news center kag sang amon sini mga reporters. Kung pwede palang ma-like, pwede palang ma-share, pasalamatan gid namo. Ay kay ina isa ka palatandaan sang aton man pagpaambit sang mga balita sa mga nagakatabo diri sa aton sa Dekbanwa sang Bacolod probinsya sang Negros Occidental, Western Visayas kag syempre sa bugos nga Pilipinas. Kundi man sila nga bahin sang kalibutan, hindi bala? Yes, o go lang kita dira iya. Nga bisan ato ang aton pamilya, ang aton mga malapit nga mga abyan sa malayo nga lugar, makabulig kita bulong sang kahidlaw nga ila mabatyagan sa ila pamilya kag diri man sa aton lugar. Okay lang na sa piyak nga isla dira, na sa isla sang Panay, sa apat ka mga probinsya and of course dira man sa may Gimaras. Hi and hello man sa mga taga Palawan. Ara na kay natamyaw tay na kamuda na. Kag sa Masbate sa malabutan man sa aton sa ni pagpangalagad karon nga hapon okay lang. Kag sa mga senior citizen naton, yes sa aton mga elders, kumusta ang pamatsyag? Nami tulog, nami bugtaw, bukan nami gid sang ila sini bugtaw kaina sa basta nami ilang pamatsyag, okay ginaiya. Di ba la? Ara si Ma'am Ana, ara si Sir Rufino. Madamo ina sila nga nag-upod sa atong tag sa iya kahapon. Kag sa mga nagaulat naman sa ilatag sa zodiac sign, kag sa ilatag sa zodiac sign para sa aton man horoscope karon nga adlaw, sa mga negative reactions dira inyo na lang na iya mo ka na kay si tawe yaway ga sa pak sa mga negatibo yung mga hindi mga manami nga mga reaksyon kay ari lang kita sa mga maayo nga makapayuhom kag makapanaya-naya sang aton mga nawong di bala amo na iyang aton himon kay ang aton paghatag sang horoscope kada adlaw ano hambal gani naton spices lang na naton iya sa adlaw-adlaw naton nga routine di bala nga maligwat man sang makadali ang aton pamansaron kag balatyagon sa aton mga baka nga trabaho lin pagbugtaw sa aga, di bala, sa mga ulugtasan sa sulod sang balay. Mula labot nga mainit kag mapaang pang panahon, syempre nagainit man, pati ang mudo, gani kinilan, cool lang, anay kita dira. Sa mga nagapangapikon aga, nagapangapikon hapon, nga nagapangita pati napay, amoy nang masubo-subo sa aton. Kay nga ara ay ho, masubo sa aton of course, kay ang presyo sang tinapay di bala hindi ginaiya malikawan nga hindi magsaka basta gani ang anong gasolina na gani di bala ang mga produkto sa petrolyo na magsaka maano na
tanan magasaka man. Amo na nga siling sang pamunuan sang puff meal. Ano inang puff meal? Amo inang Philippine Association of Flour Millers. Ginklaro gid diya sa pamunuan sina nga ang pagsaka suno sa ila sang presyo sang tinapay tungod man sa nagsaka nga presyo sang ingrediente no panakot sa paghimo sang tinapay kag hindi tungod sa kakulangan sang harina. Kakisiling nila, why stack sang harina? Pero hindi gali tungod sa panakot. Di ba maghimo tinapay, may oil pa na. Let's say, kung hindi oil, butter, kabahal-mahal na sinasubong. Sa pagin pabutya gani sang PAF Mill Executive Director nga si Ricardo Pinca, sa iya, wala shortage ang supply sang harina diri sa aton pungsod. Nya klaro nga may ara sila subong 90-day supply available at any time. Ang problema lang nagasaka ang presyo sang tanan nga mga panakot or tanan nga mga ingrediente sa paghimo sang tinapay. Syempre, ginapabutsyag pagid niya nga mangin dako iya na ang kapierdihan sa mga manog tinapay, sa mga bakers, di ba la? Madako ang ila sini kapierdihan na kung hindi sila mag-adjust sa presyo sang ilang mga ginabaligya nga tinapay, right? O tani bisan bala magsaka-saka man ang presyo sang tinapay pero kalidad hindi man bala magbago, na? Sakaan ang presyo magamay pang tinapay, malain man ang sabor. Nga amo na no paamo kana bala. Well, anyway, wala gid kita mahimo dira. Kay tihambal man ni Pinca, hindi man suno sa iya direktang apektado ang Pilipinas sa export sang harina. Bisan nga may giyera dito sa Russia kag Ukraine. Tungod may ara iya katatlo ka mga nagapanguna nga pungsod. Nga ginakuhaan sang harina ang Pilipinas. Diin man iya sa US, sa Estados Unidos, sa Canada kag Australia na pila man sa mga sources ng harina nga ginahimo naton tinapay di sa Pilipinas. Gani sa mga palakaon da tinapay na wonder na hindi na ta mag-wonder nga kamahal gid Tita Wilma sang tinapay. Ti hagan-haganon talang kung gabakal ka mo slice bread na tinamigin man kon slice bread mo namigin man niya kon ano yung slice bread kon diri sa aton pan-Amerikano panayang term di ba? Kag ara man kun wala tikim panisal made of harina man na di ang ang bugrong inabilang malunggay nga pandesal kun aga nami na siya kun init pa kay makun magbugnog ling medyo tiga siya pero ang nami na dahimuon is initon mo naman siya para maghumok siya pari sa pandesal iya kun hapon ilabi na gid kun maulan nun ang panahon ay hoo na. Pero, syempre, sa mga reaksyon na galian na Tita Wilma, kay sa ilaman mga greetings, ara lang atong text hotline, ha? Sa mga nagaunay dira sa inyo mga radyo, sorry, gid. Sa mga nagaunay dira sa inyo mga radyo, ara nga itong text hotline, pwede gid ka mo dira. Magkasend sa inyo greetings, inyo man mga reactions. Pero ano, sudan nyo panyaga akong amarguso. Amarguso, wow. Butangan ko itlog, okay na. Parisan isda, okay. Solve ang panyaga. Syempre, atong text hotline 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Kaya sa nambal may neton, arang chatroom neton sa mga naka-FB Live nan. Pwede man ka mo gali makabisita sa amon sa ni website. Kaya dire nag-post ang mga dalag kong mga balita ang matipon sa amon news center. Pwede gid ka mo ka-login sa www.actionradiobacolod.com.ph. Pwede man kita gyapon ka updanay din pagitawe sa YouTube, no? Search nyo lang Action Radio Bacolod Live. Okay na siya Tita Wilma kay kadasig sang aton oras. Alauna 53 Action Radio Philippine Standard Time. Mention ka lang tinapay no pa daw naghilab naman sulok-sulok mo kay. Hindi kaya kung idan bisan kung kaisa magkaon ko kay noon every after regular meal
Ano na nanad ka ba lang at bago ka lang tapos kaon, ining matimo kagingita ginhawa mo tinapay kamo amo man. Kung sinulan di makarelate hindi makarelate okay mo lang na. Bisan gamay lang basta may tinapay nan. Amo na nga ba gapangalot man sa tawi siya kalbo kung kaisa ay hindi nang gali kalbo may buhok na. Nga ba kamahal na gid sang tinapay. Ako isa na nadasan gapang hakroy sang kamalalon sang tanan. Kay hindi lang nga siling ako ang nagagamit kundi tanan bugos nga pamilya. Kag syempre ay ang inugbakal tabala mabudlay na lingaw-lingaw lang na pero tuod at titawe. Ala una 54 kay tuanan na naton ang pilaman naton ka mga makahatag sang kaayuhan para sa eton ikaayong lawas. Ma Dr. Pinoy Squalene Capsule anay kita na. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi tumakambing nga tinagaman amat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga traffic para nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa.
magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa Sa atin dira mga naka-online. Hi and hello lang dira. Salamat gid. Sir Meleli Uligo, salamat gid sa big heart nga ginpadala mo kay Tita Wilma Deria sa This Is My Life. Kag yes. Tamyaw lang, please, Ma'am Wilma, kay Ma'am Vanessa Stark, kag Doc Mayo Chinkidelegdon, Noel Amar, kag Sir Alex Montesa. Salamat gid, sir, no? Maria Elena Susvilla, good afternoon po sa lahat. Wow, Ma'am Maria Elena Susvilla, good afternoon din po sa iyo, no? Happy birthday, Sir Noel Amar of Canada. Birthday gali ni Sir Noel today. Sir Melili, thank you, kid. Kag Maria, hello po ma'am. Yes, Ma'am Maria. Baby Gregorio Yulo, good afternoon Tito Wilma. Monitor lang kami diri sa poblasyon Don Salvador Benedicto. Baby Gregorio Yulo and family, good afternoon man. Kag yes, live sa Banis Cafe Highway Tangob. Watching sa ARB. Watching sa ARB 24/7. Thanks gid Sir Mileli. Yes, kuno hambal ni Ma'am Ana Sinoro. Good afternoon, Ma'am Ana Sinoro. Salamat gid, na. At Kim Eriman, kamusta lang sa imo Inday? Mayong hapon man sa imo. Sa katapusan, ara nakagina pang ano ma'am, paamo ka na mo. Kagina sang aga. Gid nagbugta wala gid subag ugid lang, salamat gid. Okay lang ma'am. Kaya ma'am Connie Dormitorio na Ma'am Connie Dormitorio, good PM. Mamati ko di horoscope Gemini June 12, birthday ko, greet lang ko in advance. So the advance happy birthday no kay Ma'am Connie Dormitorio. Independence Day na ma'am, no? It's Sunday, ha? So, in advance, happy birthday to you, Ma'am Connie Dormitorio. Okay, ma'am, thank you. Gid sa pagupod kay Tita Wilma karon nga hapon. Good afternoon, Tita Wet. Present kami. Happy listening gid kami diri sa Myselin Homes gihapon. Upod kay Thelma Iguico, Lydia Bibing Rosita Villaruel, Jennifer kag Mercedes Lambert. Salamat gid to. Stay healthy and God bless and your family. Salamat gid sa imo, na salamat gid Ma'am Virgie Alpinda. Pero si Inday Lina Puha, na Inday Lina Puha Feria, badiding mayong hapon sa mga taga sa mga taga Sitio Sibukaw, Barangay Banago mayong hapon. Sa pamilya Aligin, paliyog na lang gani ang greetings ko ding hambala lang, kamusta lang kay Chemer, kay D.I. Merlin Aligin, kay Inday China, kay Pangging sa ilang gid tanan-tanan, no? Salamat gid. Watching from Sibukaw, Banago. Salamat gid. Mayong hapon sa mga taga Sibukaw dira. Mayong hapon action, Tito Wilma. At last, naka-monitor ginman ko live. Nga, anong problema, mamana? Thanks for the big heart. Zuzette Pahimargan. Zuzette Pahimargan is watching. Good afternoon. Aga-monitor gid kami diri subong sa sitio Dulom. Nga, Dulom gid yang sitio. Miguel, La Carlota City. Lihog man tamyaw sa amay ko, sa may bago. Nestor Santoyo, kag sa hinablos ko, Daniela Santoyo. Salamat gid. Halini na ka Ma'am Daisy Santoyo Lisaw na gadula-dula gurong iya signal. Ma'am, be patient na lang pwede man mati ka sa radyo. Okay gid. Miss Eva Sangko, bang, thank you gid. Ara siya nagaupod sa aton live sa sininga hapon. Thanks for the 3 hearts gid. Miss Eva Defensor Sangko. Sa bagos nga pamilya, congrats gid kay Tuto Jester. And of course, sa proud parents, di ba la? Mugi na yung mga ginikanan. Homalumi na maayong hapon, Miss We. Salamat man. Okay, good afternoon, Ma'am Wilma. TGIF, please greet belated happy birthday yesterday to my nephew, John Mark Malaka. Thank you. Keep safe always. God bless you and your family circle. More power to ARB. Thanks, gid Ma'am Elizabeth Bao. Thanks for the prayer for the heart. Salamat gid Ma'am, na. Okay,
So, enough na lang na anay, na enough na natin greetings, balikan talang kam karon dugay-dugay naman. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of 2022. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi tumakami nga tinagaman amat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang ng continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong
nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Siwala nga nag-transit ito or nag-transit ito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikaw. Salamat ka sa imo Tuto Dennis, mayong hapon lang gidira. Kay Inday Marley Gonzaga, mayong hapon man. Palagas lang ko tamyaw. Kay Sir Alan, Sir Ronald, kay mga upod niya sa office, kay ARB gid ila ginapamatian sa sulod office nila. Gapamatigid sila always tawe sa may Bacolod City. Salamat gid. Yes, sa 8 kag 9 pagid ba June 8 kag 9 pagid tawe. Ha J boy kag si EJ ay gali ha pigid si Iloy. Of course pati si Tatay hindi bala. Thanks ta love gid na. Of course salamat gid bang no kay Eva kay Joel Sangko. May damo gid nga salamat. Hi tawe good PM. Gapamati gid ko diri subong tasang imo program ta kindly with my family. Ala or Alan Villar Feria or Alia family Villar, family Feria family Balagosa family to kindly greet my son Nico Fernandez dira sa may Silay. Ga-celebrate gid subong sa iya birthday. Imunik okay sa Imunik si Nico. May you have more birthdays in the years to come and God bless. God bless gid na pwede ka request birthday song pamatian ko gineta. Okay karon pag may time no? Okay gid. Thank you gid 10:34. Relax lang anak si Tita Wilma magabasa sang eton sulat para karon nga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, ang atong sinila ng sender karon nga hapon. Taga Ibi Magalona naman niya. Ibi Magalona is Arabia, no, di ba? Yes. Taga Ibi Magalona. Kay nagapatawag siya sa ngalan Bernadette. Ang sulat ni Bernadette nagasiling, Dear Tita Wilma,
Kumusta lang kag maayong hapon sa imo? Sa tanan nga nagapamati sa ila mga radyo kag ang ara sa FB Live sa Facebook page sang Action Radio Bacolod. Maayong hapon lang sa tanan-tanan. Tita Wilma, tawgal ang gali ako kay Bernadette. Isa ka asawa kag may kabataan. Taga-diri ako sa Ibi Magalona. Ang bana ko, isa ka OFW. Problema na konsubong ang natungod sa kwarta. Dako-dako gid nga problema ini para sa akon, Tita Wilma. Tungod, nagasto ko ang natipon namon sang bana ko. Para pagpuli niya, may ikapital kami sa plano niya nga negosyo. Dako-dako man ang iya ginapadala sa akon, kag ang katunga sina, ginatago ko gid kada bulan. Pero wala siya makahibalo, amat-amat ko man nga ginabuhinan ang natago. Hasta nga wala ko lang natalupangdan, naubos ko na ang halos katunga sang natipon namon. Kabalo ka tita, nakatuon abi ko magpanahor nan aragid. Nagakalingaw ako kag kun kisa nagakaagahan nagakahapunan pagyan. Kay sugod sang pagtuon-tuon ko, daw kanami lang bala kay permi lang ko daog. Pero sang ulihi na, nagakapierdi na ako. Amugi daw. Ti subong, malapit na nga mapauli ang akon bana, kag nagasaligid siya, nga may inog kapital na kami sa negosyo, para nga hindi na siya magbalik pa obra sa abroad. Amo ina ang akon problema. Tito Wilma, anong maayo ko nga himuon? Nahadlok ako, kay basi bala kastiguhon niya o kun palayason ako, kun mabalaan niya nga halos wala sang nabilin sa amo na tipon. Nahuya man ako pero gindula ko gid kay gusto ko mabatian ang imo advice sa akon problema. Mamati lang gid ko sa radyo. Salamat gid sa liwat maayong hapon. Bernadette sang Ibi Magalona. Una-una sa imo Bernadette, salamat gid kag maayong hapon. Kwarta. Ano pa gid? Panahor. Babasta gani panahor. Wala gid yaw ang iba nagamanggaran sa panahor. Pero mao na siling naton balang nga ang kwarta nga makita sa mapos nga paagi madasig man nga madula. Ang imo naman wala. Hindi ko mangakig sa imo Bernie, hindi mangakig si Tito Wilma. Kundi ipa-enchandi ko lang sa imo. Kag ang mahambal ko lang nga sa akon man pag-enchandi bilang halimbawa, no, bilang asawa, ang bana ko ato sa malayo nga lugar. Panumdumon mo, daw konsensyahon mo ya Tita Wilma si Bernadette. Hindi kay tuod, di na mo ng realidad. Hindi lang si Bernadette, kundi sa iban pagin nga mga asawa nga ang ila bana, ang ila asawa, ila bata nga ato sa iban nga pungsod, nga nagasakripisyo, nagaantos, nagaputoy-putoy sa pagtrabaho, lamang nga may padala diri sa pamilya nga makabulig bisan paano. Pero anong ginahimo? Panahor, waslik diri, waslik didto, wala nagahalong sa kinitaan sang ila kabataan, wala nagahalong sa kinitaan sang ila sinibana or asawa, o kun utod nga ato iya sa iban nga pungsod. Masakit ina para sa ila kung mahibaluan. Pero sa bahin mo Inday Bernadette, ikaw mismo nakahibalo, kag nakahibalugid si Tito Wilma. Nga ang pagpanahor wala sang maayo nga madulot sa aton kabuhi, right? Na bisan sino.
Tita we, ano nilang loto? Inting loto, hindi mo na yung panahorman. Hindi. Bota ka, hindi ko nakabalobi mo. Why ko swertis numero. Pero, maghataya ka sa loto kung may ara ka man lang nga sobra. Iban, ginabudgetan gina nila. Kag ginaswerte man sila. Pero inang panahor gidya, nga masiling naton inang nagakayanggaw ka na, special, I'm sorry, lang gid wala, ko na nga yung una, sorry sa iton mga kauturan, dira ka nagalingaw-lingaw. Sa mga kauturan, taba na nga nagalingaw-lingaw, nga nagapod sa iton sa sininga hapon, dira sa ibabaw sa lamesa, kung ano man, nagamadyong man ka mo dira, o kung ano pa ng hampang nga baraha, na, kung nagatong its, na, ano pa dira, ang hampang inyo na hibaluan, likabalo ko lingaw-lingaw lang ng inyo, iya, na, lain man ang lingaw-lingaw, lain man ang pagpanahor. Ang lingaw-lingaw, pamatay oras, disiplinado ang kaugalingon, nga hasta amo lang ko niya oras, magkahampang ko amo ni nga adlaw, halin amo ni nga oras, tubtub amo lang nga oras, ka may obligasyon ako. Kagang akon limitasyon is hasta amo lang sina, nga kantidad sang kwarta. Pero inang mapulaw ikaw, maagahan ikaw, mahapunan ka pa, sobra na inaiya, panahor na ginaya nga panahor. Kapin pa kung bago ka lang nagtuon-tuon, may nabalaan kita sina, no? Nga, nagtuon-tuon, baw na namian, nag-enjoy kay permida, og abaw, ti karon kay hala nagkalapyerde, na pierde, pagkatapos, nagapangutang, ti sinong kaluluoy siya man gyapon, guba pang pamilya, no? Kabalugid kita kung anong padulungan sa pagpanahor. Galing siling nila, daw may nagabutong sa imo, nga nagakalam ang palad mo, nga kinanglan maglakat ka dito kag mag-enjoy. Ti kung wala ka naman kapital, paulama ko dabi anay, daw mga amo sinay, di bala, nagapangita sang paagi lamang nga mabulong inang kauhaw sa pagpanahor. Karon amo ina ang nangin problema mo, Inday Bernadette, na? Kung pwede pa lang, siguro nagahinulsol ka, buot silingon. Kung naghinulsol ka na, o nagahinulsol ikaw this time, naguntat ka na. Kung daw hindi mo siya mauntat, ay untatagid diya. Ha? Punggi ang kaugalingon mo, kag untatagid diya. Disiplinahagid ang kaugalingon mo, kay nga ubuson niya gid inang na ipit-ipit mo nga nabilin sa ginatago mo, halin sa kinitaan sang bana mo. Kay kung hindi mo inapag-untatan, amo inang mangin rason sang pagkawasak sang imo pamilya, pagkatibhag sang imo puloy-an. Ti gusto mo na, Bernadette? Siyempre hindi. Na nangayo ikaw sang panugyan opinyon ni Tita Wilma, nga sa diin kung anong dapat mo himuon. Ti kun kwarta daing involve mo ay gidaya si Tita Wilma sa may mabulig sa imo, kay hands up kita, na? Hands up kita kung money matters, kay wala kita iyang kwarta. Na? Kundi ang aton gid lamang mabulig sa imo, kung paano mo marisolbar inang problema mo, kay kung hindi mo ina masolusyonan temprano pa, wasak gid, guba gid ang inyo pag-asawahay, magguba gid ang inyo pamilya. Pinakamaayo dira, ano gani? Istorya ha si Mr., di ba? Sugilanunas ang maayo si Mr. Samtang wala pa siya nakaabot diri. Nahadlok ikaw, basi sakiton ikaw or palayason ikaw. Gani as early as possible, mas mayo nga makahibalo na siya. Nakahibalo na siya sang nahimo mo nga sala sa iya. Maayo lang kung mabato niya sang matawhay na. Pero, kinahanglan, kabalo man kita, kabalo bilang asawa, kabalo ka man kung ano ang good timing para sa maayo nga pagsugilanon sa imo sini partner, di bala? Na? Pwede ka mo kay istoryahanay. Galing kay Budlay, kung ako bala, kung lang tawon mo, kung mag-video chat ka mo, let's say sa Viber, sa Messenger, sa Duo, kundi ano man nga means of communication kamo makaistoryahan ay pwede na mautod kung maaking mo, di bala? Mas nami ang face-to-face, pero sa sitwasyon mo, question ko anay tungod sa fear mo or kahadlok mo bala, nga basi kung pak, matupain ka or palayason ka, hindi hindi lang maglain buot mo kung ano ng reaction ni Tita We. Pero
ipaabuton mo gid nga mga may posibilidad na ang reaction sang bana mo. Maayo lang kung mahangpan ka niya. Maayo lang kung maintindihan niya. Maaki siya pero hapaw kag malaygayan ka niya na kung anong maayo mong himuon, or maakig siya kag kung ano ang mga mahambal niya nga mga masakit nga tinaga sa imo. Amo na kinahanglan ang piyak nga bahin sang aton himuon, preparahan naton. Nga preparahan naton sa aton kaugalingon kay tuman kasakit sang imo ginhimo. Kay nga tan-awon bala naton ang pagsakripisyo sang aton mga partner ato sa iban nga pungsod. Malayo ang pamilya, hindi mo maatipan kung may malain sa pamatyag or may magmasakit either sa bata niya or sa asawa niya. Bisan ikaw gani maluoy sa iya sitwasyon. Kay nga bisan malain ang pamatyagan dito or bisan may ginabatyag, nagabangon lamang makatrabaho para maipadala sa pamilya diri sa Pilipinas. Galing kong kaisa hindi ta na malikawan bala nga magliko gid na nga bisan husto nga banas ang aton ginausoy para sa maayo nga padulungan sa aton pagpangabuhi. Kanami gid magsigwe, magnami gid magliko na kag mag-enjoy, and then ang katapusan hinulsol na amo gina siya. That's life, di ba? Pero kinanglan hulag ka kung anong mahayong mga himuon. Samtang timprano pa sa nambal ko kay ina, mas maayo nga makabalo siya. Di ba la? Mas maayo nga makahibalo siya kag kinanglan mag-istorya ka sa iya inang timing man. Akuon mo ang sala nga nahimo mo. Pero kinanglan ang pag-istorya mo bala antes pangamuyuan mo gyan. Pangamuyuan mo gyan. Kag kinanglan may ara ka, puno ka sang pagpaubos kag pagpaumod. Ano man ang iya mangin reaksyon, maayo man o kung hindi nga mangin reaksyon, preparado si balatyagon mo sa pagbaton sang tanan, nga hindi man ikaw maglupok. Kinanglan magpaubos, kinahanglan maghangop, kinahanglan magpangayo gid sang kapatawaran sa maayo lang nga tinor sang inyo sini nga pagsugilanunay. Kag siyempre buluban taon mo man antes ka umpisa ngara siya sa maayo nga mudo di ba? Nga do kanami sang tunog sang bana ko, do kanami sang iya sini pagsugilanon, Lord buligi man ko nga hindi siya makibot na kag paano ka na dayon? Ano ni gani? Magpalabti ka na amat-amat kag isugid sa iya ang matod. Importante, wala pa siya makapauli kag makahibalo siya. Preparar mo lang ang kaugalingon mo sa mangin resulta. Amo ni siling ko gani nga bisan singgitan ka man, hambalan ka man sa hindi maayo sa inyo pagsugilanunay, maakig man siya sa imo, pero normal inaya sa mag-asawa kung mahibaluan sang isa ang sala ang ginhimo sang iya ni partner. Right? Nan. Kag mo nang siling ko nga mas nami iya, mas temprano mahibaluan niya at least, hindi ka na niya. Mabalaan niya at least ato siya sa piyak. Ari ka di. Hindi ka niya hindi ka niya masing halin ka di or whatever. Kung ano man ang iya mangin reaction. No? Importante lang gid girl. Kinahanglan na. Pwede ka mo kasi nahambal ko gina. Pwede ka mo ka chat. Pero mas nami istorya. No? Makita niya. Pakitluoy kay akuon mo sala mo. Sugid mong tanan-tanan sa iya. Ang importante gid. Mangayo ka kapatawaran kag magpangako ka nga hindi na masulit ang tanan. Pero sa tion sa pagpangayo mo sang kapatawaran, kinanglan bisan naga-video call ka mo, ipakita mo sa iya ang imugid, no? Itsura kung daw ano gid ang paghinulsol mo nga mainganyo siya. Para maghaganhagan ang iya kaakig sa imo. Kag dalon mo gina sa pagpangamuyo mo nga kinanglan magsangkad mo ng pensar niya kag maghumok ang iya balatyagon nga hindi siya magkaakig sa imo sang tuman. Kinahanglan gid importante na ipangamuyo mo gid nga mabaton ni Mr. ang tanan, maakig man siya, mabaton mo man ang tanan. Kung anong konsekwensya kinahanglan preparado man ikaw,
wala sang malain sa tao nga nakasala nga nagahinulsol sang hugot kag magpangayo sang kapatawaran sa tao nga iya nahimuan sang kasalanan. Amoy na leksyon na ina sa imo. Kag hindi lang sa imo nga asawa. Leksyon ina sa mga asawa, leksyon ina sa mga bana, sa mga utod, sa mga ginikanan nga ara man may pamilya sa malay nga pungsod nga nagasakripisyo para nga may mabulig sa ilang mga himata diri iya sa Pilipinas. Papaeskwela, na pabulig sa pagpangabuhi, nga hindi mahapos mangita kwarta. Amo na bala, wala ginapudyot nila ang kwarta didto nga paghambal naton ara gilayon. Nga kinahanglan kita nga ari diri kita man kabalo mangita sang paagi nga mangin mapuslanon ang ila pagpangabudlay kag pagantos kag sakripisyo sa iban nga pungso. Amang leksyon na ina sa imo Inday Bernadette kag kabay ang imo sulat nakuhaan man leksyon kag nakuhaan man pala hinandigan sa iba naton nga mga kauturan nga nagapamati kag nagaupod sa karon sa This Is My Life. So sa mga reaction man, good suggestions ang eton sini mga palangga nga mga tagpalamati, ara lang aton text hotline, type nyo lang dira kag ipadala sa 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Sa mga naka-FB Live naman na naka-online, pwede gid sa aton chat room, pwede gid ka mo makahatag sa inyo advice nga makabulig man sa atong letter sender kay Inday Bernadette. Naluoy man ko sa imo Inday. Pero sana siling naton hindi paulihi ang tanan, hinulsulan mo gid kag mag-STOP kagid, stop kagid. Ha? Kung pwede lang ikaw mismo magsilot sa kaugalingon mo siluti. Ay oo nga mga anak mo, pero tao lamang kita. Pero kung kita nakasala, kinahanglan magbag-o kita. Buligan naton ang aton mismo kaugalingon. 2:00 Media Action Radio Philippine Standard Time. Balik si Tita Wilma pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials. Alamin kung paano... Okay. Ang sa mga naka-online ang inyong mga reactions karon na ni Tita Wilma basahon, ha? Okay. Manuel Jan Ongrang Kapal, good afternoon. Thanks for the Purple Heart with Rainbow, ha? Siling man ni Sir Rufino Era Gabino, I am watching Action Wilma, good PM. Yes, salamat gid sa imo Sir Rufino. Sir Rufino Era Gabino, dire sa may Handumanan. Manuel John Ongrang Kapal. Inday Blaza, good afternoon man. Kag Nico Nix. Mayong hapon, Tita We, I'm watching. Tita, patamyaw ko lang family Helia sa Barangay Canroma, diri sa may Pontevedra, Marayo. Great ko man, Tita, si Mama ko Elsa nga nagapaurok-urok kit pamati sa imo programa. God bless you always, Tita Wilma, Nico, Nick, salamat gid. Ada man nagapod sa iton sa sining hapon, si Tuto Eddie Laons, good afternoon ko no, Tita Wilma. Ari lang kami Japon ni Nanay Isabel Adera sa may Victoria City. Salamat gid. Inday Julie Militado Patrimonio, good afternoon. From Singkang Airport. Singkang ilang tawe, wala airport. From Singkang. Diding Alhomianto, God bless us all. Thank you, Gididing. Yes, salamat gid sa mga taga San Enrique. Dira madamo gid nga salamat, especially dira sa Sitio Ubos. Madamo gid nga salamat sa inyo. Kag salamat gid Okay, mga advices na Danila karon, balikan ko lang ina karon na Ma'am Margie, and thank you gid. Kag Inday Marley Gonzaga, salamat man sa imo. Kag yes, ara mandira si Inday Mirna Villaluna. Insakto na, Mirna Villaluna, Villalon. Villalon lang gid Tita Wet, na? Villalon. Madamo gid nga salamat. Patricia Ann Kimson, kay Dave Juanilio de la Cruz, kay Cynthia Koch. Sakto na siya. Cynthia Koch, salamat gid sa imo. Kay Don Bridge, salamat man kag mayong hapon dira sa imo, na? Kay Don Bridge, kay Cora de Luz Reyes, salamat gid sa imo. Kay Sir Alex Montesa,
Yes, sir. Thank you, Gid, na? Gin screenshot mo naman kita ko, sir. Ano, mayong hapon sa imo, Tita Wilma. Ari naman ako ang nagaupod sa imo. Halin sa Banwasay, Ilog. Ara ka naman nagari sa Ilog, sir. Okay, halong lang ha. Paliyog nilang ko patamyaw sa mga aksyonista. Sunday, Ma'am Vanessa Mayo, Doc Mart Mayo, San Rochester, Minnesota. Ma'am Jinky de Legdon, Sang Phoenix, Arizona, Sir Noel Amarque, Sir Mileli Uligo. Madamo gid nga salamat sa liwat. Yes, sir. Welcome, gid Sir Alex Montesa. Salamat, gid. Baw. Sa Bat 78, baw. Sa Koi Girls, mayong hapon lang da sa inyo. Doon nag-enjoy sila kuno. Sa karon iya nga hapon. No? Enjoy lang kamo sa inyo dira sa chat room. Baw, sila kuno sa chat room. Inday Mirna, salamat, gid. Kag, amo na gali. Well, anyway, okay lang na siya. Na? Kay Celeste, Celeste Garcia, salamat man. Okay, enough na naanay, Balikan talang kamo karon dugay-dugay. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi tumakami nga ginagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi ko medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Siwala nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod ang Mang continuous rin ang isang good sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bilang mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod.
Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers. 38 kadasig sang aton sini oras, pero kita ang magpadayon sa gihapon. Yes, Tita Wilma. Kadtuan tabalaan ay ang mga reactions sang aton sini mga palangga nga mga tagpalamati. Natungod sa sulat nga aton sini ginbasa na. Okay. Sa online, siling din ni Ma'am Marjorie Ward, mayong hapon, Tita Wilma. Gambling is really a bad habit, Tita We. Not a good idea. Simple lang na, pero ti matuod ina, di ba la? Okay. Letter sender, batuna ang consequences in case makabalo ang bana mo sang pagpanahor mo nga ginhimo mo. Kinaglan preparar gid, na? Thank you gid, Ma'am Marjorie. Kag ma-advise ko lang tawi sa sender nga prangkahon niya iya bana kay iya na ginhimo sugo sang iya kabubuton, isugid jagid gilayon kag hindi na pagulaton nga ang mga marites ang makasugid sa banay niya. O di ba Tita We, bound check to kagin Ma'am Virgil Pinda. Insakto kagid. Kay kabudlay mas mayo na nga sa iya mismo ba naghalin na sa iya mismo ba naghalin sang sa mga marites, dugangan pa sa mga mirasol, lalagyan, no? So, kinahanglan gid subong pa lang, sige na, no? Magsugid na. Okay. Kag, katuan naton bala ang pilaman ka mga pilaman di ka mga opinion sa itong text hotline hambal ni 5413. Good PM, tita. Ang tentasyon unay sa tao kung magpadala-dala ka, pray lang nga mapatawad ka ni Mr. mo Inday. Kag, greet ko lang si tatay na po Ispenos ang Antipolo Pontevedra kag Tuto Manot Patubo sa Barangay Tabugon. Nining ang nagatamyaw. 5413, may damo gid nga salamat. Ang hambal naman ni 3809, good PM, ang ma-advise ko sa imo day, magpanugid kagid sa iya day, nga ginsugal mo ang kwarta nga sinuptan ninyo. Agud mabalaan niya gid. Kag kun ano ang ihambal niya, batunon mo giday. Kag magpangayo kagid patawad sa iya, kag day ang imo bisyo, untatan mo gid na. Kay wala gid na pulos. Kag pray kagid always kay God. Tita Wilma, bang ending. Pwede ka pangayo textmate, babayi lang, mabuot, honest, kag seryoso. Pwede man single ma'am. Okay, sa gusto nga makig-friend sa iya, pwede makig-textmate sa iya nga mga babae, ari niya cellphone number 0905-955-3809. 0905-955 or sorry, 0905-955-3809. Paamo ka na. Good PM tawe sa sender, ang hambal ni 1780. Sa sender, tao man lang ta nga makasaladay. Sa tuod lang, hindi gid maayo ang panahor, kay laban gid ang pierde. Mag-abot ang bana mo, isugid sa iya ang tanan, kag magpangayo sang pasensya sa iya, kay para mabalaan niya ang tanan, sigurado kuday nga pasensyahon kagid sang bana mo, kag kabay hindi ka magliwat pa. God bless. Vmar Niseng La Carlota, 1780 Vmar, may damo gid nga salamat. Hambal ni Sir Mileli ay, ang panahor, wala gid na pulos. Basta panahor, 90% pierdi ka na, 10% lang ang daog. Wala pulos nga tao ang tao. Ayo, nga mga anak,
nako, correct gina. Inday, Bernadette, hindi lang maglain buot mo. Pero may mga punto man sila na. Okay, ara si Tita We sa imo. Don't worry. Good day, Tita We. Para sa sender, hambal ni 1757. Good day, Tita We. Para sa sender, before magpuling ba na mo, tell him the truth. Kag you say sorry, kag labaw sa tanan pangamuyo gid sa mahal nga Dios, nga maintindihan ka sang bana mo. Halin ini kay Cecil sa Isabela. Salamat gid sa imo Inday Cecil. As dira sa Isabela, salamat lang gid. Kag maayong hapon, syempre, sa mga taga Isabela, mga Isabelinhon. Mami Diana Consolacion, mayong hapon. Kag ara man dira si Mami Pilar, Nanay Dayin, kamusta lang? Kag kainday Wilma Inocencio Cabarles, kag kainday Ophelia RC. At mayong hapon lang titawi kay Erlinda Perez, kay Milay Lekmanis, kay Jerry Vergara, kag sa kay Christine Bigota o Purok Taytay, Barangay Mabini, Valladolid, 8132. Hamakin mo lang na siya. Pero, Inday Bernadette, amo ina ang realidad sang kabuhi naton. Hindi na kita magsiling ano pa. Batuno naton ang konsekwensya kung ano man. Alas 2:44 na Action Radio Philippine Standard Time. Ari na, paamo ka na. Happy birthday sa aton mga celebrators for today. Happy birthday to you sa tanan nga mga nagaselebrar sang ila sini birthday karon iya nga adlaw, Hunyo 3, tuig 2022. Again, kay Nico Fernandez sang silay happy birthday. Halin kay mama mo Lalay Marain sakto na, and family Villar. Sang minuyan to bala kagina na si platan ko, no? So, sa tanan nga mga celebrators, happy birthday. God bless sa inyo, and hoping mag-enjoy ka mo sa inyo big day today. Sa mga mag-asawa man din ang nag-celebrate sa ila sa wedding anniversary, happy anniversary and God bless. Horoscope na kita. Para naman sa itong horoscope karon nga adlaw, Biyernes. Paamo ka na. Biyernes, Hunyo 3, tuig 2022. Unahon anay naton ang zodiac sign nga Gemini. Ang mga Gemini, amo ining mga natawo, Mayo 21 tubtob Hunyo 21. Mga Gemini, pamati ang inyo nga horoscope. Pagpuli nyo, kung diin man ka mo pa mo ka na balaw. Pagpuli nyo, kung diin man ka mo, Gemini, or ara ka mo sa trabaho, may sorpresa nga nagaulat sa inyo, puluyan. O kung if not naman, may sorpresa ka ina dira sa inyo ginatrabaho. Anti kay birthday mo, di ba? Or whatever naman, di ba? Sa mga celebrators iya. Mangin malipayon kag colorful ang imo sini love life. Kag isang pag-Gemini, may opportunity or may oportunidad nga makabiyahe ikaw sa iban nga pungsod. Kung ano man ang ginapangabay sang imo ginapakamahal, pasugti siya. 4, 8, 10, kag 30 mga masuwati nga numero, strawberry red is your lucky color. Ang mga Cancer, yes, ang mga Cancer naman, ang mga Cancer, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22, kinahanglan mo lang Cancer, magpahuway. Kinahanglan mo man pahuway, kag i-relax ang imo kaugalingon, kung ikaw maka-encounter o kung maka-angkon sa problema para makapamensar ikaw sa maayo nga solusyon. Kinahanglan gid man kung may problema, tamo gid man paway tanay ka dali, pakalmahon tanay ka o galingon ta, para magkapamensar ta sa maayong solusyon. Ha? Tandaan lang gid Cancer, wala sang problema nga wala sang solusyon. 3 sa 18, 21 kag 28, mga maswati nga numero, yellow is your lucky color. Kadtuan naman natin ang mga Leo, Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Ang karisma sang mga Leo karon nga adlaw very strong. So congratulations gid sa inyo. Kung may napensaran ka mo nga himuon, mga Leo, kung pwede pa lang hindi na pagpabuwasan,
subong pa lang go na. Tapusan na ina. Kay maayo ang resulta sinatanan. Maswerte nga mga numero 12, 25, 37, kag 41. Honey yellow is your lucky color. Sa mga Virgo naman, ang mga Virgo, Agosto 23, tubtob, Setyembre 23. May posibilidad, may ara, isa kahitabo nga wala mo ba lagi na expectar karon nga adlaw, Virgo? Pero likawan mo lang nga makasakit ka sa balatyagon sang imo isig ka tao. Ahay, mag-say sorry ka kung may ara ikaw sang balatyagon nga nasakit, Virgo karon nga adlaw. Ha? May swerte nga mga numero 3, 9, 35, kag 42. Purple is your lucky color. Sa mga Libra naman, ang mga Libra, Setyembre 24, tubtob, Oktubre 23. Yes, Libra, ang opinyon sang pila ka mga may edad-edad na dira sa imo palibot, o mga may edad-edad na nga upon mo sa imo trabaho o kung sa inyo man panimalay, makabuligid sa imo ang ila sini opinyon. Ay importante, hindi kayo magpamati sa mga chismis nga ina. Kinanglan kumpirmahon mo gid anay. Si Ace 23, 30 kag 43 ang mga maswerte nga numero ivory white is your lucky color. Sa mga Scorpio naman, yes, Scorpio, Oktubre 24, tubtob, Nobyembre 22. Scorpio, nami ang panahon sa imo subong ha. Naming panahon sa imo kung likawan mo nga makigbais ikaw na kung pwede pa lang alikawi para nga wala gamo. Sa palibot mo, kung mahimo, hindi ka magpasilabot, magluwas gid lamang sa hindi ka magpasilabot sa iban na dira sa palibot mo, magluwas lang gid lamang kung ina ang may angot sa imo kaugalingon. Okay? May swerte nga mga numero 2, 5, 32 kag 39. Light blue is your lucky color. Nabatian natin una pa lang nga bahin sa mga zodiac sign para man sa aton horoscope karon nga adlaw. Okay, Nico Nix, good PM, Tita Wilma, Tamya lang, Helia family sa Barangay Can Roma, Pontevedra, sa Marayo. Yes, nag-greet ko na kaina. Pinky Borrero, good PM, Tita Wilma, thanks for the hearts you sent. Araman si Marivic Higan Talavera, ga-monitor gid ko always. Salamat gid. Okay, relax. Sa dugang pagin nga mga zodiac sign, si Tita Wilma magabalik pagkatapos sang mga ini. Ang Doc Alamin kung paano sumali sa ACS-Milyones! ACS-Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS-Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga siwala nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sang pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations Diri sa Sitio Dulum, Barangay San Miguel, La Carlota. Together with my father sa Bago, Nestor Santoyo, kag sa hinablos ko, Daniela Santoyo. Salamat, gid. Dira sa Macabebe, sa Pampanga, no? Sana ara si Antonio Beronio and family nga nag-upod man sa eton karon nga hapon. Thank you, kid. Hambal ni Ma'am Daisy Santoyo Lisaw, hindi ko yung magpa-booster, ma-Dr. Pinoy na lang ko pwede mo na guro. Wala pa delikado. Go ahead, ma'am. Alas 2:58 na padayunon anay ni Tita Wilma ang mga nabilin naton nga mga zodiac sign para man sa itong tagse ka horoscope. Ara na kita sa Sagittarius. Ang mga Sagittarius na taon Nobyembre 23 tubtob Disyembre 21. Yes, Sagittarian, halong ka. Suno sa imo horoscope, halong ka sa pagpili sang imo friend. Ang imo man pagpakig-impon o kung pagtambong sa pagtililipon, pagpakigbagay sa mga tawo nga mga successful bala, no? Nagmanila lang sa ilang kabuhi, ay makabuligid sila sa imo. Sagittarius, mga maswati nga numero 4, 9, 28, kag 43, violet is your lucky color. Aquarius. Ang mga Aquarius, Disyembre 22, tubtob Enero 19, Capricorn, tandaan mo lang, hindi mahinakpan sang kabuginaan o kung sa ingat sa nga mga material nga bagay ang imo kakulangan sa sulod sang inyo puluyan. Kinahanglan bawi ka sa imo pamilya. Maswati mo nga mga numero 2, 27, 35, kag 42, magenta is your lucky color. Aquarius, ang mga Aquarius Enero 20 tubtob Pebrero 18, mga Aquarian kung may plano ka mo ipaiway anay. Kag tandaan mo hindi mamakuha ang gusto mo matabo karon nga adlaw. Medyo may pagsungguranay nga matabo iya. 4, 8, 11, kag 23 sa mga maswerte nga numero, Ocean Blue is your lucky color. Impontual Stress, Action Radio, Philippine Standard Time. Daligid lang ang ito na 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Pero padayunon anay ni Tita Wilmang nabili na ito nga zodiac sign. Pisces na kita, salamat gida. At sa mga Pisces, Pebrero 19 tubtob Marso 20, yes, Piscean. May posibilidad nga hindi mangin maayo ang pagbisita sang imo abyan sa imo. Kung may plano man ikaw sa pagpulo pamasyar, ipaiway mo lang anay ina. 10, 23, 36, kag 40, ay mga maswerte nga numero. Squash yellow is your lucky color. Sa mga Aries naman, ang mga Aries, Marso 21, tubtob Abril 19. Ang mga Aryan, ang inyo mga kaalam or ang imo kaalam or ihibalo para nga mangin successful ikaw, amo inang dapat mo gamiton. Para nga maging happy ikaw sa palaaboton. Posible,
makaangkon ikaw sang bag-o nga love life. Oh, Arian or Aries sa mga single lang na nga mga Aries. Jessie Shati 22, 28 kag 31. Pearl white is your lucky color. Kag Taurus, ang mga Taurus naman, Abril 20 to Mayo 20. Ara, magabukas gidiya ang kahigayunan, oportunidad para sa inyo. Baguha ang hindi maayo mo nga pamatasan, batunon ang sala nga nahimo, kag tadlungon ina para ang blessing imo man maangkon Taurus. 3, 10 kag 30 mga maswerte nga numero, tangerine is your lucky color. Nabatian nato natong tag sa ka-zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope karon nga adlaw Biyernes, Hunyo 3 tuig 2022. Paalam na si Tita Wilma, pasensya sa wala naton malabutan. Sa mga taga Silayda o nga nagapamati subong nga hapon kay Kitol kag kay Camille nga mga gwapahon ko no hambal ni 0407. Pasensya na sa wala naton malabutan pero si Tita Wilma magapaalam na. Ito na na Bible verse of the day halin sa Psalm chapter 31 verse 3. Since you are my rock and my fortress, for the sake of your name, lead and guide me. I can't say Was na naman standby sa may tahong nga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. without you. Action! Radio!